Ini ang Digicast Negros 10, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ng amon idulong sa inyo. Kagyaring atong top story subong nga adlaw, June 9, 2025. Barangay Kigaskay elections madayon suno sa COMELEC. Negros Occidental magasugod baligya sang 20 pesos per kilo nga bugas upod ang grupo sa mga farmer irrigators. Bangkay sa lalaki nasapuan sa langilan sa Bacolod. Bids and Awards Committee sa Negros Occidental nag-declare sang failure of bidding sa 1.2 billion pesos nga bulk water project. Kag sa Good Vibes, Bacolod Masskara dancers imbitado sa Filipino Community Celebration sa Canada. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, Bacolod LGU nagsugod rollout sang tag 20 pesos kada kilo nga bugas sa mga barangay. Wala labot sa mga dalagpo nga merkado, naging masako man ang pagbaligya sang taga 20 pesos per kilo nga bugas sang katapos ng City Cooperative and Livelihood Development Office sa Bacolod City Government Center. Kadamaan sa mga bumalakal, mga senior citizen kag persons with disability. Ginpahayag ni Mayor Albi Benitez nga halin sa mga merkado, ginsugura na ang rollout sang bugas sa mga kabaranggayan. Ginsiling ni CCLDO Head Brenda Bordeos nga sang inila nga hapon nagsugod sila sang pagbaligya sang bugas sa barangay 1, 2, 3, 6 kag 9. Tig 70 kasako sang bugas halin sa National Food Authority ang ila ibaligya sa mga main barangay sa syudad kag tiga 50 naman sa mga numbered barangays. Until supply last, ang ginpain nga masobra 7 million pesos nga pondo sa Bacolod LGU bilang financial subsidy para sa pagbakal sa masobra 5,800 kasako sang bugas. Ginatunan sang LGU ang pagpain sang dugang nga pondo kung ginakinahanglan. Nagpasalig naman si Agriculture Secretary Francisco Tio Laurel Jr. siya pagbisita sa Bacolod nga ipasiguro sa national government nga maglawig ang rice program tubtub sa 2028. Sa number 9, probinsya sa Negros Occidental ang magasugod naman baligya sa nga 20 pesos kada kilo nga bugas sini nga weekend kaupod ang grupo sa mga farmer irrigators. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson sa weekend sa Banwa sang Pulupandan, suguran sang probinsya pagi sa Federation of Irrigators Association Central Negros Bago River Irrigation System o Confayasina Breeze ang pagbaligya sang 20 pesos kada kilo nga bugas. Limitado ini sa 50 tanang kasako sang bugas para sa bilog nga bulan. Ini ang kabahin sang participation sa probinsya sa ginaduso nga barato nga bugas sang Marcos administration samtang padayon pa nga ginaplastar ang programa nga ginaduso kaupod ang Food Terminal Incorporated, National Food Authority kag LGU. Sunod kay Lacson, sila nagahulat sa NFA bahin sa availability sang bugas gani una na anay nga magabaligya paagi sa Fiasin Breeze ang Negros Occidental. Ang probinsya nagabulig na sadto pa sa Fiasin Breeze kaangay sa kagastuhanan sa labor. Rason nga tigayon ang grupo makabaligya sang barato nga bugas. Makapila ka beses na sadto nagbaligya ang Fiasin Breeze sang tiga 25 pesos nga kada kilo sang bugas kag subong ila nga ginpapanaog pagid sa 20 pesos ang kilo. We will continue with the same group of irrigators, the one that's selling at 25 pesos. They will be able to bring it down to 20 pesos. So we will start this week. We will start in Pulupandan. Okay. And after that, we will be visiting other LGUs. So it's like a rolling store. We will not just focus on one area. As I said, this will be our continuing program with Fiasin Breeze, the farmer irrigators who are presently selling at 25 pesos. Of course, on a limited scale.
Sa number 8 test, the Director General Francisco Benitez formal na nga nagbiya kaging turnover ang pwesto kay 3rd District Congressman-elect Javi Benitez. Antes pa na-appoint si TESDA Director General Francisco Kiko Benitez sa pwesto, malapit man sa 6 katuig siya nga nagserbe bilang congressman sa 3rd District sa Negros Occidental. Pero formal na nga gin-turnover ni Benitez ang posisyon sa hinaplos nga si Congressman-elect Javier Miguel Benitez. Ginapaabot niya ang suporta para sa hinaplos nga alkalde sa Victoria City sa handom nga mapadayo ng mga nasuguran nila nga legasiya halin sang nangin kongresista pa sang distrito si Bacolod City Albi Benitez nga karon Congressman-elect sang syudad. Sa pagpamuno ni Congressman Kiko nahatagan atensyon ang pagpasanyog sa edukasyon, ilabi na nga nangin kabahin siya sang Education Committee o kun EDCOM sang Kongreso. Kapin sa 3 billion pesos nga balor sang National and Tourism Road ang napatuman sa idalom sang iya liderato. Gintagaan niya man sa prioridad pinaagi sa mga natukod nga layi ang creative industry, kampanya sa environment protection and conservation, ikaayong lawas, housing kaga enterprise-based training para mapabaskog ang mga livelihood programs. Bilang pamuno sa TESDA, ginapaabot niya nga ang Victoria City ang magaserbe nga hub para sa state-of-the-art regional training and innovation center sa Negros Island region. Sa number 7, pamuno sang Sugar Regulatory Administration ang nagahinyo sa mga banwa kag syudad nga apektado sang RSSI nga magdeklara sang state of emergency o state of calamity. Suno kay Administrator Pablo Luis Azcona sang SRA, ang deklarasyon na magatugot sa Department of Agriculture kag SRA nga mapadasig ang procurement sa pagbakal sa pesticide nga ginakinahanglan kontra sa red striped soft-scale insects. Sa karon may 841.7 ka hektarya sa 21 ka mga LGU ang apektado sa RSSI. Mayoriya sa mga apektado nga lugar ang yara sa Negros Occidental. 465 ka sugar farmers ang apektado. Isa ka RSSI Stakeholder Forum ang ginapatigayon sa Bacolod City nga adlaw. Ginsilay ni Department of Agriculture Regional Director Engineer Jose Albert Barogo nga ang instructions sa ilan ni Secretary Francisco Tio Laurel Jr. amo nga hatagan sang lubos nga suporta ang mga apektado nga mangunguma. Ang DA ang mayara sang disinfectant vehicle nga sarang magamit sa mga RSSI affected farmers. We're requesting the LGUs affected, or the LGUs with the sugar farms affected by RSSI, we're requesting them to declare a state of emergency or a state of calamity. This is mainly because declaring such now will allow SRA and the DA to expedite our procurement processes and will also help us extend the services quicker to those LGUs. Sa number 6, 3 ka Ceres bus kag isa ka AUV nagbinungguanay sa San Enrique, 5 pilason. Nagasunod na ipadulong Bacolod City ang 3 ka mga Ceres bus sa nadulaan sang preno ang pinakaulihing nga bus sa bahin sa National Highway sang Barangay Tabao, Rizal sa Banwas ng San Enrique sa Negros Occidental Sabado nga adlaw. Rason nga nabungguan sini ang bus sa tunga nga nagbunggo man sa bus nga yara sa unahan. Magluwas diri na sa gaid man ang isa ka Mitsubishi Adventure. 4 ka mga pasahero sang bus kag isa ka driver sang Ceres ang pilason sa insidente. Ginsiling ni Polisa Major Leo Estopa, ang hepe ng San Enrique Police Station, may mga karga nga estudyante gikan sa retreat sa syudad sang Kabankalan ang mga bus kag magapadulong kuntani sa syudad sang Talisay. Suno kay Estopa, may pag-areglohan ay na sa mga napilasan kag tagdumalahan sang Ceres bus nga nagsabat sa tanan nga medical expenses pati ng damage sa mga salakyan nga involbado sa insidente.
Sa number 5, isa patay sa engkwentro sa Himamaylan. Patay sa engkwentro sa tunga sa mga soldado kag ginalagar katapos sa New People's Army ang isa ka persona sa sitio Bugtangan, Barangay Buena Vista sa siyudad sang Himamaylan, Biyernes nga adlaw. Sunod sa reports ng Army, naglawig sang 5 ka minutos ang pagbayluhan na isang lupok sa tunga nila kag sang mga rebelde. Na-recover sa mga soldado sa encounter site ang isa ka M16 rifle kag pila ka mga personal nga pagkabutang. Sa number 4, bangkay isang lalaki na sapwan sa Alangilan sa Bacolod. Nasapwan ang isa ka bangkay isang lalaki sa hilamunan nga bahin malapit sa Barangay Road, Sampurukyap, Barangay Alangilan sa siyudad sa Bacolod kaina Lunes ang aga. Nakita ng biktima nga may busal ang baba. Nagkagapos ang duha ka tiil kag kamot gamit ang duct tape. Kag may karton sa ibabaw nga may nakasulat nga mga tinaga nga Winston Bawang kag pusher. Suno kay Police Major Mark Joel Reclamado, ang hepe sa Bacolod Police Station 5, ginkilala sa mga himata sa puneraryang bangkay nga amo si Christian Bawang, residente sa Barangay Estefania sa Bacolod. Ang lugar kung sa diin nasapwa ng biktima boundary na sa Bacolod kag Banwa sang Murcia. Wala man diri sang signal kag wala sang street lights suno kay Reclamado. Posible nga sa iban nga lugar ginpatay ang biktima kag didto lang sa Alangilan ginbili ng iya bangkay. Ginsiling ni Reclamado nga na-recover sang soko sang 5 ka magagmay nga sachet sa ginasuspetsuhan shabu sa natuo nga bulsa sang biktima. Nagapakig-angot pang kapulisan sa pamilya sa biktima agud mahibaluan ang motibo sa pagpatay kay Christian. Apang isa sa mga anggulo nga ila ginalantaw nga ini may angot sa illegal nga droga. Ang gina-check namon ma'am is ang it's either drug related ma'am because of the signage na nakabutang na pusher kag ang recovery sa iyang right pocket. Bali ma'am may na-recover to ma'am nga 5 ka small sachet sang suspected shabu. Sa number 3, Rockwell Land Corporation nagpasalig sang dugang nga 10 million pesos nga pondo para sa igatukod nga Police Station 3 sa gindonate nga duta sa Barangay Mandalagan. May report si Nico Delfin. Dungan sa ginpatigan nga signing sang deed of donation para sa Bacolod LGU, ginanunsyo ni Rockwell Land Corporation President and CEO Nestor Padilla nga maghahatag man sila sang dugang nga 10 million pesos para sa construction sang bago nga Police Station 3 sa gindonate nga duta sa Barangay Mandalagan sa Bacolod. Labi niya aging kalipay nanday Mayor Albi Benitez kag Bacolod City Police Office Director Police Colonel Joresti Coronica. I truly feel Bacolod deserves better. And what we are doing here will not only make us proud, but all of us proud. Because I truly feel this is such a beautiful place. And since Kagina, Mayor, Congressman, I heard that the first budget releases 10 million at hasta lang sa second floor. Kami na bahala sa third floor, Mayor. Ginsiling sang alkalde nga sa kabilugan may 20 million pesos na nga pondo para sa ginaplano nga police station. Pero magluwas diri, igatukod man sa masobra 2,000 square meters nga propiedad ang DRRM Command Center kag Fire Station. Kabahin ini sang tikang sang LGU para mas mapasanyog ang serbisyo ilabi na sa tion sang emerhensya. So daw nakita nila nga tahom ang project nga ginatuyo nato sa ila, so ginpatakuan nila jutay. Then so we will be also making a design no nga align man sang ilang mga development. So 20 million for the police station alone, tema dugang pata funding for fire station sa Jandiremo. So muna ilabi ko naman pagbalik sa Manila.
Upod man sa groundbreaking ceremony kaina si Congressman kagkaron Mayor-elect Greg Gasataya nga nagsiling nga may 3 pa ka mga dugang nga bago nga police station ang natala na itukod sa mga separado nga donated property sa Bacolod. Nalakip diring Barangay Estefania, Banago kag Barangay Sumag. And then ang manugsugod ang diri sa may Kabuk. Muna sa so far sa blueprint o may lista na kami nga i-discuss ni CD no kundi nga mga areas ang may need nga utangan sa dugang police station. Pila ginaad niyo ko nga idugang nga police stations aside sa pulo nga daan na exist. Aside sa pulo tiyang bago. Ang Department of Public Works and Highways among magapatuman sang infrastructure projects. Ginapaabot sang kongresista nga sa sininga tuig masuguran man ang construction sang police station sa Barangay Kabug. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 2 Bids and Awards Committee ang nagpagwa na sang resolusyon nga nagadeklarar sang failure of bidding angot sa 1.2 billion pesos nga bulk water project sa probinsya sang Negros Occidental. Inisunod kay Governor Eugenio Jose Lacson nga nagsiling man nga ang amo nga resolusyon ang naserbe naman sa lone bidder nga consortium sang First Balfour Incorporated, Victoria's Milling Company kag FPIP Utilities Incorporated sa tupang Mayo 16. Pathag ni Lacson ang issue diri ang mahal nga taripa sa tubig. 24 pesos per cubic meter nga mahal sang ginapaabot suno sa gobernador. Karon sila ang nagapangita na sa pamaagi agud to mahatagan sang kalubaran ini. Ginalauman nga ang test magtakop ang tuig tigayon nga maka-rebidding kasubong man ma-award ang proyekto. Bangod sang delay, apektado man ang timeline suno kay Lacson. Ginalauman nga ang bulk water project nga ginakabig isa sa mga priority projects sang Lacson administration ang mahuman antes magtapos ang iya nga termino. Ini ang ginalantaw sabat sa problema kag kakulang sa matino kag potable water sa Negros Occidental. The BAC has already issued a resolution declaring a failure of bidding, and we already served that to the lone bidder. No? That was May 16 pa yata yun. Now we're finding ways on how to, kasi the issue is the tariff. So we're finding ways. Now when we find a solution, then we will call for a rebidding because others may want to join na, no? Because knowing that yung problema sa tariff can be lower. Kag sa number 1, madayon kag paday ng pagpanghanda sa Commission on Elections para sa barangay kag sangguniang kabataan elections. Inisunod kay COMELEC Chairperson George Erwin Garcia nga yari karon sa Bacolod para sa 4 ka adlaw nga post-election assessment. Sa press conference nga hapon ginsiling ni Garcia nga mayara man sila sa impormasyon nga nabaton nga may pending nga bill nga nagaduso sang pagkambyo sang 3 ka tuig padulong sa 4 ka tuig nga pagpungko sa mga barangay officials kag ini ang mangintubtob lamang sa 2 ka term. Iya ginsiling nga hindi nila luyag nga ma-preempt ang mga desisyon sang Kongreso. Gani, padayon lang ang ilang preparasyon sa BSKE sa December 1, 2025. Inibisan pa masiling nga may posibilidad nga hindi madayon. Mga 55% na sila sa preparasyon. Sa July 1 to 11, patigayunan na ang registration kag padayon ang ilang information dissemination. Ginapaabot nila ang pagdugang pagid sa mga botante. Sa BSKE, pwede makakampanya sunod kay Garcia ang mga lokal nga opisyales para sa ilang kandidato pero nagapaadam siya sa premature campaigning. Sa October 1 to 7 nakaschedule ang filing sa COC kag sa pag-file sa COC ginakabig na mga nag-file bilang kandidato. Ginasulit niya man nga likawan ang paggamit sa mga resources ng gobyerno sa kampanya. 7 a.m. to 3 p.m. ang botohay sa BSKE pero magapabilin sunod sa iya ang early voting kung 5 a.m. to 7 a.m. voting para sa mga PWD, senior citizen kag mga nagabusong. Ang mga bumuloto nga yara sa lugar nga apektado sa bulkan Kanlaon magaboto sa gihapon sa special voting centers.
reliable sources that the Congress is about to finalize yung pong final version ng bill, and therefore it will contain the provision that the election by December 1 will have to proceed. And I think po the term of office na pinag-uusapan nila doon for our barangay SK ay 4 years. So there will be a fixed term of 4 years instead of 3 years, subject only to one re-election. Of course, habang papunta sa tinatawag na bicameral conference committee, it can change. But in the meantime, at least when it comes to whether to proceed or not to proceed, it's a go. At sa comment naman po, even if there is a possibility, for example, na baka hindi nga matuloy ang election, we have still to proceed with our preparation. Kasi ang hirap po niyan. Alam niyo po, bawat araw, bawat linggo, napaka-importante sa COMELEC, mawala sa amin isang araw, isang linggo, ay magko-compromise po yung aming paghahanda. Tag sa Good Vibes, Bacolod Masskara dancers imbitado sa Filipino Community Celebration sa Canada. Ginpahayag ni Councilor Jason Villarosa ang pamuno sa Committee on Tourism sa Konseho sa syudad na nabato nila ang imbitasyon halin sa Philippine Days of Festival Society para sa Masskara dancers na mag-perform sa selebrasyon sa Vancouver, Canada sa Hulyo 13. Ini ang nahauna nga invitation para sa mga dancers sa syudad nga mag-perform sa international event sa tuig 2025. Pero kasubong sa international competition kag performances abroad, wala sa nagakaigo nga pondong LGU para sa international travel. Gani ginalauman ni Villarosa ang suporta sa private sector. Nagligad lang nga tinuig sang nag-perform ang Masskara dancers gikan sa Barangay Granada kag sumag sa nagkalain-lain nga pungsod na lakip na diri sa Italy, Hong Kong, Korea kag New York. Samtang ginkumpirmar ni Villarosa kag Mayor-elect Greg Gasataya nga magapabili ng Bacolod Yuhum Foundation bilang festival organizer sang tuigan nga Masskara Festival. It is not a competition but is ang performance ni siya ang gin-invite sang Philippine Days Society. So same magyapon Councilor Granada dancers magyapon ang mga Ay panabalaan no kay kung sino gid ang maupod and if madayon ta. Kay we have to understand nga there is no specific budget nga gina-allocate ang city dira. Kay first and foremost it is an international travel, hindi na siya ma-cover sa city. So we have to look for sponsors. Kagita naga-shout out sa atong mga live viewers kay Maricon Songkip Valladores. Mayang hapon Negros Occidental watching from Fairview, Quezon City. Kay Salvador Española, mayang hapon Digicast Negros watching live from Hinigaran, Negros Occidental. Kay Ani Paco Tinto, hello mayang hapon watching from Manila, Laguna. Kag kay Jessery Garucha Hevero, mayang hapon ka Digicast Negros. Ma'am Barbara watching from Himamaylan. God bless. Kagamuyad tong top 10 stories of the day, tubtubwas. Ako si Barbara Mijares. Mayang hapon.